Mayong aga, mga kauturan ko ay Kristo. Yaring ato mga intensyones para sa pagsaulog naton sang ika-walo nga adlaw sang Misa di Aguinaldo. Para sa kalag ni Rolando Sr., offered by Felicitas Estandarte and family. Kag ang aton niya mga sponsors, Mr. Renato Estandarte and family, kag Mr. Romeo Estandarte and family. Ang Ebanghelyo subong nagasaysay sang pagbunag kay Juan Bautista. Buot siya ngay ngalanan niya Zacarias, apang bilang pagsunod sa Dios, giningalanan siya sang iya iloy, kag amay nga Juan, nga ang buot silingon, ang Ginoo maluluyon. Sa nagailapit na gid sa pagkatao ni Ginoong Hesus, kabay pa nga mabatigan naton ang kaluoy kag kaalwan sang Dios, nga una na ginpakita sa pagpadala kay Juan, nga magaaman sa pagkaris sang Ginoo. Kag kabay pa nga madumduman naton yang tagsa sa aton may misyon nga ibantala ang kaluoy kag maayong pagbuot sang Dios sa katawhan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Michael Pet Salmo. Palyog magtindog ang tanan kay magumpod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Hiningog mga utod, agud nga mangitakos kita sa pagsaulog sa nimbalaan nga mga misteryo, kinalaang ko ginusulan anay nato na aton mga sala. Ginpadala ikaw sa pag-aayo sa mga may tagipusoon nga mahinulsulon, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Nagkari ikaw sa pagtawag sa mga makasasala, Kristo maluoy ka sa amon.
Kristo, maluoy ka sa amon. Nagalingkod ikaw sa tuos ang Amay sa pagpakiluoy para sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan kag sa napatawad ng aton mga sala. Tuytoyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Dios sa kahitaasan. Gloria, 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 in excelsis Deo, et in terra pax omnibus, unicum voluntatis.
mga muyo kita. O makagahom kag walay katapusan nga Dios samtang nagahilapit na ang pagkabunag sang imo anak bilang tawo, pamatiyang amon mapainubuson nga pangamuyo, agod makilala namon ang kaluoy sang pulong nga nangin tawo paagi sa Birhen Maria nga nagpuyo upod sa amon. Kinapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios na niyang mga tuig sa mga katuigan. Amen. Palig maglingkod ang tanan. Balasahon gikan sa libro ni Malakias. Ang Ginoo nga makagagahom nagsiling, magapadala ako sang akon manugbalita nga magaaman sang dalan para sa akon. Dayon sa hinali ang Ginoo nga inyo ginapangita, magaabot sa iya templo. Ang manugbalita nga inyo ginahandom, nga makita, magaabot kag magabantala sang akon kasugtanan. Pero sino bala ang sarang makaagwanta sa sadto nga adlaw kung magkari siya? Sino bala ang mabuhi kung magpahayag siya? Mangin kaangay siya sa maisog nga habon ukon kalayo nga nagatunaw sang metal. Magakari siya sa pagukom kaangay sang platero nga nagatunaw kag nagapuraw sang pilak. Subo nga ang platero nagapuraw sang pilak kag bulawan. Ang mensahero sang Ginoo magapuraw man sang mga pari. Agun magadala sila sa Ginoo sa nagakabagay nga mga dulot. Dayon ang dulot nga pagadalon sa Ginoo sa mga tawo sang Huda kag Jerusalem. Mangin kahamutan sang Ginoo subong sang una. Pero sa wala pa magabot ang dako kag makakulugmat nga adlaw sang Ginoo, ipadala ko sa inyo si Elias nga propeta. Pasagulion niya ang mga amay kag mga anak, kay kun indi, magaabot ako kag laglagon ko ang inyo pungsod. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Magtindog kamo kag magbayaw sang inyo mga ulo, kay ang inyo kaluwasan malapit na. Magtindog kamo kag magbayaw sang inyo mga ulo, kay ang inyo kaluwasan malapit na. Tudloy ako sang imo dalan o Ginoo, ipakilala man ini sa akon. Tudloy ako sa pagkabuhi suno sa imo kamatuoran, kay ikaw nga akong Dios nga nagaluwas sa akon, sa bugos nga adlaw nagasalig ako sa imo. Magtindog kamo kag magbayaw sang inyo mga ulo, kay ang inyo kaluwasan malapit na. Ang Ginoo matarong kag maayo, ginatudloan niya ang mga makasasala sang dalan nga ila pagaagyan. Ginatuytoyan niya ang mapainubuson sa matadlong nga dalan, kag iya sila ginatudloan sang iya kabubuton. Magtindog kamo kay magbayaw sang inyo mga ulo, kay ang inyo kaluwasan malapit na. Sa gugma kag katutom, iya ginatuytoyan ang tanan nga nagatuman sa iya kasugtanan kag mga kasuguan. Ang Ginoo abyan sang tanan nga nagatuman sa iya, kag ginatudloan niya sila sang iya kasugtanan. Magtindog kamo kay magbayaw sang inyo mga ulo, kay ang inyo kaluwasan malapit na. Palihog magtindog ang tanan. O Emmanuel, hari kag tagdala sang kasuguan, kari ka sa pagluwas sa amon o Ginoo kag Dios namon.
yara sa inyo. Kagiraman sa Ang imo. pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo sunog kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagabutang tiyon ngayon nagbata na ni Elizabeth kag nagbata siya sing lalaki ang iya mga kaingod kag mga paryente nakabatik kun daw ano kadako ang kaluoy sang Ginoo sa iya kag nagkinalipay sila upod sa iya. Sang 8 na kaadlaw ang bata nagabot sila sa pagsirkumsidar sa iya kun tani ngalanan nila siya nga Zacarias nga amo ang ngalan sang iya amay. Pero ang iya iloy nagsiling, hindi paghingalanan siya kay Juan. Nagsiling sila sa iya, pero wala kagid sing paryente nga amo ina ang ngalan. Dayon nagsinyas sila sa iya amay sa pagpamangkot kung ano ang iya luyag nga ipangalan sa bata. Nagpangayo si Zacarias sing sululatan kag nagsulat. Hingalanan siya kay Juan. Natingala gid sila tanan sa gilayon nakahambal na si Zacarias kag nagdayaw siya sa Dios. Ang ilang mga kaingod hinadlukan gid kag ang balita na hanungod sining mga hitabo naglapnag sa mga kabaryuhanan sa mga bakulod sang Judea. Ang mga nakabati sini nga mga hitabo nagpamalandong kag nagpamangkot mangin ano ayhan ini nga bata may maathag nga matag nga ang gahom sang Ginoo yara sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Palig maglingkod ang tanan. Mayang aga sa inyo mga utod. Sang tuig 1914, may kinagamo sa bahin sa aton nga kalibutan, giyera, ini siya sang France kag Belgium, no? Kag naging popular ini siya gira sa sina nga tuig tungod kay may ginsugdan sila ya nga treaty so kon agreement kag amo nga tawag nila nga Christmas truce. Kung sa diin sa adlaw sang Pasko hindi sila maggira kundi mano sila ma-celebrate sila Christmas. Inimo nila, nagpang-exchange gift sila, nagbaylohan na sila sang sigarilyo, kati matugnaw, exchange sila kape, no? Linain niya pagtimpla sa kape. Tapos nagpanglubong sila sa ilang mga opdanan nga napatay sa sina nga gera. Kag nagsinadya, no? Nagkanta-kanta sa mga Christmas carols, nagbaylohan na sa mga pin buttons sila, iba't mga souvenir items, no? Gani nagapahayag ini mga utod nga bisan ano ka masalimuot ang sirkumstansya sa pagkarisang anak sang Dios, no? Tungod sa kaayo sang Dios kag kunang tawo mabinantayon sa pagsubaybay sa mga maayo sa iya palibot saranggid ang tawo nga makadesidir sa mga bagay nga mapuslanon para sa ikaayo sang tanan. Gani amo ining isa ka panghangkat sa aton sa ikawalo nga adlaw sang aton misa aginaldo kung sa diin nga sa aton ebanghelyo mabatian naton ang pinasahi nga pagpangalan kay Juan Bautista. According to tradition, siyempre sina Elizabeth kag Zacarias nagatuman man lang sang tradisyon, no? Kag sa ilang tradisyon ngayon na usually ang bata ginahingalanan sa iya makatigulangan kundi sa iya amay. Gani sakto gini na nga mga paryente ni Elizabeth nagsuggest kag nagsiling nga ti ba pangalan niya si Zacarias, no? Do parehas pala sa aton wala pa gani bago pa lang bunag ang bata. Ang mga tito kag tita excited na kung anong pangalan, no? Kung medyo lakas si tito kay tatay, timambal siya nga, baw, si Juan Junior, git ba? Gani, sino din yung mga junior? Mayari din sa mga junior, baya kamatme. Ay, sige lang
O kung ang mga pangalan nyo, combination sa inyong ginikanan, pwede gitna. Pero hindi ka mo magka-combination sa mga ngalan nyo ng pareho sa isa ka gimbunyagan ng nanay, si Cecilia. Ang tatay, si Ildefonso. Ano yung bata? Cellphone. Hindi nyo nga pagkamaman, hindi pa pangan na. Kaya ngalan naton, mayara ginasang kahulugan. Gani, ina nga tradition for the longest time, nag-work ina best sa ila. To the point nga sang pagayngalanan na si Juan Bautista, amoy ning direma sang iya mga ginikanan. Nga aman, kay may explicit instruction ang anghel. Kagano nga siling sa anghel sa ila, pagahingalanan nyo siya nga Juan. O diba? Tradisyon to. Subong, may ginasugdan naman nga bagong tradisyon. Kag ang inang tradisyon nga magasugod sa ila, hindi lang iniya nga ginhimo sang tawo, kundi tradisyon ini siya nga patigayon, ipatuman sang mahal nga Dios. Kag don't worry, kung ini nga tradisyon, ini pagpahingalanan sa bata ni na Elizabeth ni Zacarias, masiling kita nga ba, grabe ba, ni Lord ba, naging tragedy si Lord ba? Hindi man, kaya nga matahom man ang pangalan nga ginhatag sang Dios. Kag diri naton tani kuhao ng inspirasyon naton sa pagpangalan sa aton mga bata kag apo. Because ang pangalan naga-reflect tani isang eksperyensya naton sa mahal nga Dios. Eksperyensya naton sa kaayo. That's why ano meaning sang Juan? God is gracious. Amo na meaning sang Juan nga ngalan, God is gracious. Kung nga ang nanging God is gracious, kay tipin sara bala ano bala si Elizabeth, tigulang na, no? Si Zacarias, tigulang man. Di nagalaom pa sila nga magbata. Kuntani kiti wala pa sila bata mo. Hindi naman sila mabasol, no? Pero tiyan mo ng kuntani. Pero ginpamatian sila sang Dios, kag ginhatag sang Dios ang ilang nga ginapangayo sa bagay nga ang pangalan nga Juan maga-capture sang ila pangamuyo kapag pasalamat. Gani ginpangalanan Manila ina nga bata nga Juan. Sabi ko si saon naton ano yung mga pangalan. Hindi lang ako magtukso basi nga mayawan kita pero ang iba nagayumyuhon na. Do may balaan ka muna nungod sa inyo pangalan na, no? Kapay pa nga wala ka masaskuhan sa ginikanan. Wala nga budlay-budlay ang ngalan. Ako labay mo lang ako. One time, ako na lang nagkadlaw. Kisiling ko, pabunyag ko. Banta ko pag elementary high school yan buta. Gini siya kasunlog mo. Kaya ti ang pangalan nga ginatag sa ginikanan niya. Do, ano gid? Budlay gid, no? Tingin pamangkot ko man kung nga mo na tigaling kay may significance sa ilang nga bagay. Tingin mo na tawag nila siya bata. Pero hindi niya cellphone na. Sige mabay ko cellphone na. Lain naman niya ngalan. Hindi ko lang mag-share. Iba si Katlaw. Kamo. No? Anyways, ang matahom din mga utod sa aton ebanghelyo ang mga pagsugod sa pag-unga tradisyon nga ginapatigayon pagi ni na Elizabeth kag ni Zacarias that out of obedience gintuman nila ang plano sang Dios agud nga magpreparar sa pag-aabot sang anak sang Dios. Gani importante mga utod nga ma-recognize naton ining partnership nga makita naton sa sininga ginikanan kag sa ila bata nga si Juan Bautista tungod kay ang mahal nga Dios kung sa tuod lang pwede gid mapatigayon ng kaluwasan nga iya lang nga sa Isaiah lang kapitik luwas ka mo tanan hindi, but because God is preparing us to make this experience memorable, that's why kinanglan nga ara kita we participate in such kind of event nga maluwas kita because that way nga magadalo mga aton nga relasyon sa isa kag isa. Gani wala sang relasyon ang nagadalom kung wala ka mo sing common nga mga experience, kung wala ka mo sang parihos nga
nga ginagyan nga maayo o kung malain man. Ang relasyon nagadalom tungod sa eksperyensya kung sa diin matistingan ninyo ang pagsalig sa isa kag isa, ang inyong pagkaalwan sa isa kag isa. Gani sa una, dumduman ko na sa gagmay kami, diin nagasugod ang mga best friend ka na. Bala nyo, sa secret, no? Dumduman ko sa elementary, kami ang muna, dira mo balaan kung sino nang imo best friend. Kay ti, kung sino ang ginsugiran mo sa secret. Kag dira mo man, no, unfortunately, makilala kung sino ang mga nagatraidor sa imo. Kaysa secret nga mabuyagyag, imo secret. Dumduma ko sa elementary, syempre growing up stage, uso ang crush. May best friend ka na. Nga ginasugida mo na, siya na yung crush. Crush ko part na. Dugay-dugay, lumabay si crush mo. Nagambas din nga. Uy, Maria, crush ka galit ni Jose. No? Ti, sa tuanay, si Jose kag si Zacarias, best friend. Ti karon kay ginsugid ni Zacarias, nag-crush ni Jose si Maria. Ti, hindi na sila best friend, nag-ugot si Jose. No? Pero ti, experience lang ina, no? Pero again, ang punto is, kung may mayo kitang experience nga nagadalong mga relasyon natin sa isa kag isa, and God, ang Dios, nagpili sa nga mo sinakapamaagi, agod nga mas mangin makahulugan ang aton nga pagpanglakaton. Kakun nga ang aluyag sang Dios nga mangin makahulugan inang pagpanglakaton, agod nga kun may mag-abot nga mga kabutlayan sa plakadlaw, may balikan kita. May balikan kita. That's why ang pangalan is a beautiful landmark to remember God's goodness. Amo na nga parehas kay Juan na every time nga masambit mo ang pangalan nga Juan, every time nga mag-atubang ikaw sa kabudlayan, the name itself will remind you kung paano naging maayo ang Diyos, kag kung paano nga hindi iya ikaw pababayaan. Ganini kong mga utod sa naghilapit nga pagkarisang anak sang Diyos, kabay nga makilala naton ang mga kasubong sini, ang mga tao nga ginprepara sang Dios sa pagbulig sa aton, agod nga ma-realisar naton ang maayo, ang mga bagay, makos naton ang mga bagay nga mapuslanon para sa aton. Ilabi na gid ang makadala sa aton sa kaayuhan kag sa kaluwasan. Gani magtindog ang tanan. Mga muyo kita sa langit nun nga amay nga tinuan niya ang atong mga tagipusoon kag himpiton ng aton pagtuo, agod nga makahalad kita sing nagakaigo sa pagsimba sa manluluwas nga magaabot. Gani sa tagsa naton nga sabat, Ginoo ipakita sa amon ang imo kaluoy. Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy. Para sa nagadungala kag nagaalagad sa simbahan kag sa gobyerno. Kabay pa nga magpinuligay sila sa pagpaluntad sang paghidait, katarungan, katinlo kag kauswagan sa katilingban. Mga muyo kita. Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy. Para sa mga nagagamit sang internet kag social media. Kabay pa nagamiton nila ini nga mga instrumento sa pagpalapnag sang kamatuoran, kaayuhan, pagtahod kag paghiliusa. Kabay pa nga untatan sang tanan ang fake news, trolling, cyberbullying kag internet gambling. Mga muyo kita. Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy. Para sa tanan nga nagaantos tungod sang kaimulon, katigulangon, kamingaw kag balatian. Kabay pa nga mabatsyagan nila ang kaayo kag kalipay nga bugay sang Ginoo, labi na gid sa sini nga panahon sang Paskwa sang pagkatawo ni Ginoong Hesus. Mga muyo kita. Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy. Para sa mga katapo sang parokya, kabay pa nga ini mangin panahon sang paghiliugyon kag pagbinuligay sa mga komunidad sa parokya. Mga muyo kita. Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy. Para sa amon tanan ni nagasilimba, kabay pa
nga ang misa di Gallo maghatag sa amon sang paghidait kag kusog, agod atubangon ang mga hangkat sang nagahingapos nga jubileo sang kaluwasa. Mga muyo kita, Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy. ipangamuyo manaton ang kinahanglanon sang aton parokya kag katilingban kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita, Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy. O langit nun nga amay, pamati ang amon kubos nga mga pangamuyo, indigit papabay ang imo mga anak, nga imo ginaagda sa pagpakigambit sa misteryo sa pagkatao ni Kristo, nga imo anak kag amon Ginoo. Amen. Pag-ibig mo ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling ihahandog sa iyo, buong puso kong inaalay sa iyo. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inamon, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyo, kalwan at tiyan. Ang tanging ninanais ko ay matamo lamang ang pag-ibig mo. Lahat ay iiwanan ko, wala nang kailangan, sapat na ito. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inamon, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyo, kalwan at tiyan. Ito'y para lamang sa iyo, kalwan at tiyan. Palag magtindog ang tanan. Magpangamoy kang mga utod agad ng akon kag inyong sakripisyo mamot ang sang Dios sa may nga makaagahom sang tanan. Batunon ta sa ginawang sakripisyo sa mga kamot, sa kadayawang kay siya ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo nga amon Dios itugot nga ining sakripisyo nga imo ginhatag nga manginlubos nga pagpahayag sang pagsimba sang imo simbahan, magpalig-on sa amon sa imo pagidait, agod masaulog namon si may mahidaiton nga kasing-kasing ang palaabuton nga pagkatao sang amon manluluwas,
nga nagakabuhi nga nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay gid kag gigo nga mapuslanon sa among kaluwasan nga sa gihapon sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo santos nga amay. Gamahan kag walay katapusan nga Dios pay Kristo nga amon Ginoo. Ang iya pagkaringin bantala sa mga propeta, ang iloy nga ulay naghulat sa iya sa di masaysay nga gugma. Si Juan Bautista nagbantala sang iya pag-abot kag napakilala sa iya sangyari na siya. Sa iya gugma si Kristo nagapuno sa amon sing kalipay samtang nagaaman kami sa pagsalebrar sang iya pagkatao agod nga kung magbalik sa liwat iya kami makita nga nagapulaw, nagapangamuyo, ka nagadayaw sa iya sa dako nga pagkililugyaw. Gani upod sa mga angeles, arkangheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat, sang kalantawon sa imo'y maya nga nagasiling. Dominus Deus, Sabaoth, Paris Angeli, Terra Gloria Tua. Benedictus Viveri, in nomine Domini, benedictus Viveri, in nomine Domini, Hosanna in excelsis, Santos ikaw nga tuod o Ginoo, katuburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalangin mo Espiritu sa pagpasantos sa ning mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas ug dugo sa among Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha ang pamiyak-miyak at tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iya nagipanagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha ka matanan ka magkaon sini kay ini mga kunlawas ing gatugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ng panihapon ay kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag iya nagipalibot sa iya mga gitutunan nga nagasiling. Magkuha ka matanan ka mag-inom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago ag walay katapusan nga kasugtanan nga igaula para sa inyo ag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantalan natin misteryo sa pagtuo. Si Cristo namatay, si Cristo nabanang, si Cristo magkakariniwan.
Gani o amay among ginahalad sa imo ni tinapay sang kabuhi kining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namo sa handumanan sa pagkamatay kapag abanaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang nga sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas ng dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumangin mo simbahan nga nalapnag sa bugos ng kalibutan, himpita siya sa paigugma upo sa mo Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kastanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabian, batuna sila sa pagtanaw sang imo may mayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nga nagatambong, agod nga mambit namon kabuhi nga wala sing katapusan, magdayo ka maghimaya kami sa imo. Upo kay Santa Maria Virgen ni Lois sang Dios, San Jose nga iyabana, upo sa mga apostoles kastanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, dira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagawom sa kaisahan sa Espiritu Santo, at tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Si Jesus natudo sa aton sa pagtawag sa Dios nga aton amay gali may kaisog kita sa pagsiling. Lawason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan nga tayo kami sa pagidahit sa mga inadlaw, buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala, kaya paligon na kami sa tanan nga mga palanigban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabaling sa Jesucristo nga amon manluluwas. Sa mga
Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles ang pagiday kinabiling ko sa inyo, ang akong pagiday kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagiday kay paghiusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagiday sa Ginoo yara gihapon sa inyo, Kag yaraman sa imo. mga tagay kamo sing pagkidait. Yaring kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulanang ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, do tapos nga magsulod ka sa konpulian. Apangmitang lamang sa kapulong, kay mag-aayo ang akon kalag. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag.
Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo itugod ang imo kapatawaran kapag hidayet sa mga ginpakaon mo sang langit nun nga mga bugay agud nga sa pag-abot sang imo hinigugma nga anak magdali-dali kami sa pagsugata sa iya nga nagauyat sang nasindihan nga mga suga na pangayo namon ini sa imo pa Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palig maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Aton sa liwat ginapasalamatan ang aton nga sponsor subong nga aga sa aton ikawalo nga adlaw sa misa de Aguinaldo. Kag subong man ang sponsor sa aton nga snacks Cecilia Bonitilio and family and Feli Isendarte and family. So, sa inyo, thank you so much. Kag subong man sa aton nga celebrante sa ikaduha nga tion si Reverend Father Michael Pet Salmo. Thank you so much. Ang schedule sa aton nga Santos nga Misa dari para sa Pasko sa December 25 alas 5 sa hapon. Kaya pagkatapos sina hiwat kita sang agape. So ganing tanan ginaagdagid nga magdala sa inyo nga food to share para aton ipaambit kag sa pagsalo-salo naton bilang isa ka katilingban dari sa aton nga barangay. Kag ang schedule naman iya dito sa aton nga parokya sa 24 mayara dito sa misa para sa pagkatawo sa December 24 ini magasugod alas 8 sa gabi mayara sang youth presentation after sina magasugod ang misa alas 9 sa gabi. Kag subong man ang aton nga parokya panawagan sa aton nga kung pwede maka-donate kita sa mga goods nga pwede naton i-gift giving para sa gift giving sa parokya naton. So gani magdala lang kamo sang offering i-offer naton kay natipuno naton tanan kag dalon dito sa aton parokya para sa gift giving. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagawom sa tanan, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nalad ng Santos nga Misa lakat mo sa paghidayet ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong aga sa inyong tanan.